Sa number 4, nagsugod ng Terra Madre Asia and Pacific 2025 sa Bacolod City. Sarang mabisita ang mga booth nga nagapasundayag sa nagkalinain ng mga produkto sa slow food movement pati na mga organic products. May report si Barbara Mijares. Napuno sang mga booth sang slow food community ang North Capitol Road sa Bacolod City. Nanari-sari nga pagkaon kag produkto ang makit-an kag matilawan. Isa na diri ang shells, uga kag iban pagid nga pagkaon gikan sa dagat nga bugal sang probinsya sang Capiz nga ginakabig seafood capital sang pungsod. Hindi lamang mga slow food community sa nagkalain-lain nga rehiyon sa Pilipinas ang pwede mabisitahan, kundi pati man sang iban nga pungsod. Sa South Capitol Road naman, yara ang mga produkto sang organic farmers na salida. Mismo si Tourism Secretary Cristina Frasco ang dinapit nga bisita sa pagbukas sang programa sa Capitol Lagoon sang pinakaunang nga hosting sang Terra Madre Asia and Pacific 2025. Masobra sa 20 ka mga pungsod ang nagpakigbahin sa amo nga pagtililipon kung sa diin natibong ang diversity sang Filipino cuisine. 17% sa tourist spending suno sa iya ang sa pagkaon. Ang kasubong nga event higayon suno kay Frasco nga mapasanyog ang kita kag palangabuhian sang mga mangunguma, fisher folks kag iban pa nga stakeholders kag matib-ong pagid ang economic growth. The hosting by the Philippines of Terra Madre Asia and the Pacific has a very positive impact, not just on our economy, but also importantly on the livelihood of our communities, because it seeks to honor, highlight, and support the economic growth of the farmers, fisher folk, producers, as well as our local artisans, eateries, mga chefs, cooks, and restaurants. Sa pamamagitan ng ating suporta sa kanila ay magkakaroon tayo ng isang tourism ecosystem na kasali sila parati. Para kay Bacolod Congressman Albi Benitez, ang slow food ang pahanumdum nga ang pagkaon hindi lamang nagatumod sa kun ano ang makitaan sa plato, kundi nagalakip man ini sang kun paano ini na-produce. Sino sa likod sang pagpatubo sini upod ng istorya diri. Aside from trying to establish Bacolod as a food destination, a food tourist destination, this is the only place where you have an event that is hosting the Terra Madre, ang slow food philosophy, nga we bring the best of the best chefs sa bilog nga Asia Pacific. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang probinsya nagapabugal sang pagkaon sini, reflection sang kultura kag expression bilang mga Negrense. To our farmers and fisher folks, this is a good time to show the world the richness of our land, sea, and the quality of our farm products. To our friends from Terra Madre, we look forward to the knowledge and insights you will share on food and sustainability with the Negrense community. Para naman kay Bacolod Mayor Greg Gasataya, sa Bacolod, ang pagkaon reflection sang shared history kag ingenuity. Our landscapes carry the work of generations of farmers. Our coastlines sustain families who live by the rhythm of the sea. Our kitchens preserve recipes and stories handed down across time. Terra Madre's presence in our city highlights the value of these experiences. Nagpabutyag man sang ilang nga suporta sa 3rd District Congressman Javi Benitez kag Secretary Francisco Benitez, Director sang TESDA, sa pinakauna nga Terra Madre Asia and Pacific sa Bacolod kag Negros. Sila ang nagatibong nadamlag pa sang good, clean and fair food, kasubong man sustainable food future. Magalawig tubtub sa Nobyembre 23 ang pagtililipon.